Anong problema ninyo sa mga naga-online? Online sellers, naga-barter online, nagahimo Facebook video kag YouTube video online. Hambal, istoryahan ta kay basi maklaruhan ka. Kay kung hindi, basi kung mahuyapan ta ka. Pero antes sa manghuyap, dumanggas mayong adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa mayong kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw, kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Prangkana nga istorya. Anong inyong problema sa mga tao nga naga-online? Iplastar, kihambalanta, istoryahan ta. Istoryahan sang matarong bala. Kay nga kung makahambal ka mo, puwerte ka mo maka-insulto, damo na ko sang nabatian. Unang nga senaryo. Ginhambala na nagabaligya online. Di bala nakagraduate ka. Tinga nag-online selling ka na lang niya. Dako gid ang problema mo? Dako gid? O kung dako ang pagkahisa nimo? Anong nabot nimo kung naga-online selling siya? Basi kung ihuyap sa imong ginkita niya sang isa ka semana, nga gipakambudlayan nimo sang isa ka bulan, amo nang tandaan nimo yan. Anong problema da? Kaya naga-enjoy sa sang pamaligya online. Kag syempre dulo de version. As long as maayo ang binuhatan, hindi mo pag-question nun, wala ka sang karapatan nga pamangkoton o kung insultohon. Ikaduha nga insulto. Nakagraduate ka man. Nagbulo-barter ka lang sa Facebook, ya. Dako naman ang problema ni mo. Dako gid ang problema mo sa naga-barter sa Facebook. Plastar, istoryahan taliwat. Kung mag-barter man sila, kasi syempre kalingawan ina nila. Mga gamit nga wala na ginagamit sa balay. In exchange ang mga kinahanglanon nila. Basta hindi kinawatan, anong malain da? Anong problema da? Ihambal. Pinataka ka lang sang imo nga plataforma. Pinataka ka lang sang imo mga ginapanghamba kag pang-insulto. Ikatatlo. Ang iban sa inyo, may problema sa nagahimo sa mga videos. Hambalon, ay nakagraduate ka, wala nang ito sang obra, naghimo ka lang isang video sa Facebook, amo nang imo ang ginaobra-obra. Tako naman problema mo? Plastar liwat? Storyahan ta? Antes ta kahuyapan? Tunto ka. Anong problema nimo sa mga naghimo sang video sa Facebook? Kaya for example, kung ibutang ko man o kung i-post ko ining video sa Facebook, may mga tao nga nagkakalingaw sa akon. Nalipay sila sa akon nga mga hambalanon. Ikaw gani kung ano ginapang post-post mo, ginapabayan ka? Wala man din asang pulos? Tapos pila nag-like da? 2, 3, 5? Buisit ka. Gani, respetohanay kita. Wala kitilab tanay sang aton diskarte sa kabuhi. Kung makahambal ka mo sa mga masakit nga tinaga, baw puwerte. Do may mga lansang ang dila ninyo nga puwerte ka sakit kada buya sang tinaga. Tarunga. Kay base kung ako mainit, kag hindi ko na maponggan, mamos on ka sang blade kag lansang. Napakasakit, Kuya Eddie. Tarunga lang dahil. Papilion ta pa ka kung anong size ang lansang pamos unon mo.